Ini naman ginatiguluhan si Kristo ang alagyan. Ang kabuhi angay sang ampahanon lamang, kung may ginsuguran may pangatapusan. Ang adlaw kagabi napakigbatuan sang mga problema na eksperyensyahan. Ang swerte hindi gid naton mahibalan, nagaabot ini nga daw tulo sang ulan. Kayang mga bugay sang kahitaasan napaagi lamang sa kamot nga maalwan. Labi na sa tawong mapainubuson kag mabulawanon, sing tagipusoon buga na nga swerte ilang nga maangkon. Bangod palangga sa makagagahon, kasulhay kakalipay sang balatyakon. Yara lang sa sulod sang tagipusoon mapatiyagan lamang ang wala sing tupong nga mga kalipay nga aton maangkon. Ang ngalan ni Kristo aton gidbatunon, kay siya ang tagbantay sang kabuhing dayon. Si Kristo gid lamang ang aton alagyan, padulong sa amay nga balaan. Ang ngalan ni Kristo aton gidbatunon, kay siya ang tagbantay sang kabuhing dayon. Si Kristo gid lamang
lalagyan, patulong sa Ama.